Mga kapuso, makeup classes ginmando sang sekretaryo sang Department of Education. Ini ang kaangot sa mga suspension sang classes ang nagligad nga simana tuga sa malain nga tiyempo. Si John Sala nakatutok live sa distrito sang La Paz sa Iloilo City. John? Jert, madamo ang mga local government units ang nagpatuman sang suspension of classes sa nagligad nga simana bangud sa epekto sang bagyo kag habagat. Gani ang Department of Education ang magapatuman sang makeup classes. Tatlo ka adlaw ang suspend ang klase sa syudad sang Iloilo sa nagligad nga simana bangod sa malain nga tiyempo. Sa sulod sang ini nga mga inadlaw ADM o kun alternative delivery mode ang ginpatuman sang A. Montes 1 Elementary School. Ang grade 6 nga apo ni Nanay Venus ginatutukan gid kuno sang iya mga katiyaan sa pagsabat sang modules. Apang lain gid kuno kun face-to-face ang klase. Gani pabor ini sa pagpatigayon sang make-up face-to-face classes. Kung nagaklase nga nag-eskwela ang mga bata, may kwaon gid sila yang nga leksyon. Ti kun module nga module kisa may time nga ang nanay among nagahimo sang ila module, ang kabataan nagahampang. Ti go magbalik mag-eskwela, questionon sila kisa hindi pa sila kasabat. Adlaw-adlaw kung magsugat dulong si Nanay Cecilia sa iya apo nga kindergarten kag grade 1. All around man ini sa ila balay, gani kalkulado na ang iya oras. Buta nga ini pabor nga mag-make-up face-to-face classes ang iya mga apo. Ang amon nga time 7 to 11, tik mo magano pag isang oras pag madagdag. May apo pag ko sa daycare nga ginaalagaan, hindi ko na ma-cope up sila. Kahapon ginanunsyo ni DepEd Secretary Sonny Angara nga kinahanglan magpatigayon sang make-up classes ang mga bulutuan nga naapektuhan sang suspensyon sang klase sa nagligad nga simana. Sa datos ng DepEd 6, 1,660 ka mga bulutuan sa Western Visayas ang nagsuspend sang klase halin July 17 tubtob 25. Probinsya sang Antique may pinakamalawig nga suspensyon nga naglabot sa 4 tubtob 5 ka adlaw. 2 tubtob 3 ka adlaw naman ang suspensyon sang klase sa iban pa nga mga probinsya sa rehiyon. We will wait for the guidelines, for the official guidelines coming from the central office. Kay kahapon lang ini siya gin-announce no sa aton silang secretary. Dugang panaeskulyar apisar nga epektibo ang pagpatigayon sang ADM, mas maayo gid sa gihapon kun face to face. Pinaka best gid siya nga means of the providing education is face to face. Amo gini siya ang pinaka the best gid siya nga means nga mahatag naton sa kabataan. But because of circumstances beyond our control, then we have to make sure man nga padayon na pagtuon nila. That's why we are implementing alternative delivery mode. Jert, suno sa DepEd 6 nga posible ang pagpatuman sang makeup classes ang mga pagdugang sa school hours sang mga estudyante. Depende kung pila ka adlaw ang suspensyon sa ilang lugar o kung posible nga butang ini sa weekend. Jert? Madamo gid nga salamat kapuso John Sala.